magapadasig sang biyahe halin sa Southern Negros pakadto sa Northern Negros o kung vice versa. Halin sa Barangay Sumag sa Bacolod pakadto sa Victoria City, himuon niya nga 30 to 40 minutes ang traveling time. Ini ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung BANOSE. Kung halin ka sa Bacolod pakadto sa South, makita mo ining dalan pa left sa higadman sang highway. Kung sudlon mo ini, sementado na ang halos bilog nga highway. Kag may mga portions na gani nga mayara sang poste nga may solar lights. 4 lanes ang dalan nga mayara sang Center Island. Kunami ang weather, nami man ang view. Nagaatubang mismo ang dalan sa Mount Canlaon kag sa Kanandog. Kag good news para sa mga bikers, may bike lane ang dalan. Kabay pa nga hindi magparkingan para ma-enjoy sang bikers. Mayara man ini sang drainage system. Sunod sa mga nagatrabaho diri, mga 100 meters na lang, maga-connect na sila sa highway man sa Barangay Felisa. Esplikado naman daw na sa may tower na. Pwede na to ya, katabok ya. Highway na sa tower niyo. Galing na magtabo daw. Ay, pita lang yan, magtatabo. Sige na buton, buton ko spiyak naman ano. Kuni-kuni. Ini subong Barangay Felisa pa ni siya. So, ini na lang ang dalan, rough road na lang, gamay na lang gid, mga roughly mga 100 meters. Matabo na ni siya sa may highway nga Pahanukoy to Felisa. Felisa, guwa ka naman dito sa may Barangay Mansilingan. Kung ari ka naman sa Felisa, gamay lang nga lakat sa likod sa Masiwa nga well. Makita mo na ang sementado na nga dalan. Ini naman siya ang highway nga parte pa sa BANOSE nga magakonect naman sa Felisa padulong sa Mansilingan. Nagasige man ang construction. Ang mga salakyan hindi pa makalabay diri. Kami portion pa ang dalan nga magakonect sa Felisa nga hindi pa sementado kag dalagalunang. Mga bike kag motorsiklo pa lang ang nagalabay diri. Ini naman siya nga dalan amo ang magagwa sa Barangay Mansilingan malapit sa Nestle nga building malapit sa Paglaom Village. Wala pa makaangot sa Mursa Road ang dalan kay hindi pa ini makalabay sa private property. Kung makakonect na sa Alice Road, ang ini nga dalan amo naman ang magakonect sa Mansilingan sa Barangay Granada. Ang ini nga portion sa BANOSE sa Mansilingan ang may 3 ka mga taytay. Gani medyo bulubugat siya nga trabaho. Parayon man ang construction sa mga taytay. Ginlimot namon ang dalan sa Vista Alegre para makita namon ang development sang highway. Sementado na tubtub sa unahan pero wala pa gid ini makagwa sa Barangay Granada kay man may isa pa gid ka taytay nga ginatapos man. Nagbalik kami anay sa Abada Sky kag nagwa sa Barangay Bagul sa Granada. Ang guwaan sa siningadalan, amo naman niya ay nagatunga sa isa ka subdivision. Pagwa namon sa highway sa Granada, wala kami sa may nakita nga dalan nga magakonect sa Granada to Talisay. Gani, naglibot kami sa Bacolod Silay Access Road kay pangitaon ta siya via Talisay. Kung ari ka na sa Access Road pa airport, may makita ka nga signage nga nagatulo sa imo sa Economic Highway. Ini ang guluhaan sa mga mahalin sa Granada lusot sa Talisay. Nagasige ang construction. Sa unhan, nautod ang sementado nga dalan. May suba, gani kinahanglan man nga taytayan. Ginsalom sa amon salakyan ang suba kag sa unhan, may sementado na naman nga dalan. Parte na ini sa Barangay Matabang sa Talisay. Sementado na ang dalan pero sa unhan, nautod na naman liwat. Sa subong ining dalan diri sa sitio Manaol, Barangay Matabang sa Talisay City, diri pa lang siya kutob na unta siya kay tungod miyara diri sang patay nga sapa, utod. So, pero sa unhan, miyara niya sa sementado man nga dalan. Eventually butang siya kuno sa taytay para mag-connect naman didto, kag ma-connect na ni siya ang aton nga Economic Highway. Economic Highway, by the way, ang paborito ko nga burger, cheeseburger sa Mercy. Gilibot namon ang mga dalan para makita ang koneksyon pa Barangay Granada. Sa Silinga side, nga amon ginatidugan, Talisay pa. Pero pagtabok mo sa Piak, Barangay Granada na sa Bacolod.
May sementado man nga dalan kag may mga poste na nga may solar lights. Ang problema kay hindi pa siya makatabok. Ang tina nga dalan ang hindi pa makakonect pagwa sa highway sa Granada kay may mga private property pa nga malutsan kag may pending nga mga kaso. Kung makakonect na ang Granada sa Talisay nga dalan, ma-exit ini si Airport Road. Rekta-rekta ka nagwa pa Victorias. Wala pa mahuman ang buluwaan sa Victoria City, pero pwede ka na makapangalihid sa barangay ng Ka sa Ibi Magalona, buwa sa VMC nga dalan. Imagine na bala kung ano kadasig ang biyahe kung mahuman na ini tanan. Malapit ini sa 50 kilometers nga highway sa idalom sa Build program sa Duterte administration. Ginalauman nga ini ang makapahagan-hagan sa naganala nga traffic sa Circumferential Road kag sa iban pa nga mga main highway sa Bacolod. Kag kung mapadasig ang transportasyon, mapadasig man ang lakat sang ekonomiya. 7.7 billion pesos ang budget sa sining nga economic highway kag insuguran sa 2017 kag ginapaabot nga mahuman sa madason nga tubig. Grabe na gid ang traffic sa Bacolod. Yan ang masabi naton mga basahan sa social media nga reklamo sa mga motorista sa Bacolod City. Pero imagine na bala kung mahumanin ng economic highway, ano kadako sang bulk sa mga salakyan na madula sa highway, especially sa Circumferential Road sa Bacolod City. Gani ginapabot ng pagkahuman sa economic highway, magapahagan-hagan man sa traffic sa Bacolod City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dinuming, i-follow ang abong Facebook page ng YouTube channel Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping Dinuming!